Gamit ang 88.1 nga radio frequency sa pangalan nga Kader FM ang sakaron magabaylo bilang 88.1 Spirit FM. Ang ini nga istasyon ang ginapanag-iyahan sang Archdiocese St. Capiz kag ginadumalahan sa St. Capiz Archdiocesan Social Action Center o Kutkasak sa idalom sang pag-iya St. Catholic Media Network. Sa amon mga kaalagad, saligan ninyo ang amon padayon nga pagdulong sa mga dekalidad nga mga balita kag impormasyon, entertainment kag serbisyo publiko. Spirit FM, mas ginpabaskog, mas ginpasangkad, kag mas ginpasanyog. Ini ang 88.1 Spirit FM, ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Ano bala ang coronavirus? Ang coronavirus isa kadako nga pamilya sang virus nga nagatugas sang balatian. Ini nagasugod sa simple nga kataro, tubtob nga mangin seryoso ini nga impeksyon kasubong sang una sang Middle East Respiratory Syndrome o kon MERS-CoV, kag sang Severe Acute Respiratory Syndrome o kon SARS. Sa mga delikado kag grabe na nga kaso sang coronavirus, ini mahimo nga mangin tunaan sang pneumonia, acute respiratory syndrome, problema sa bato, kag mahimo magresulta sa kamatayon. Ano ang mga sintomas ng coronavirus? Ang mga sintomas amo ang sipon, ubo, lagnat, pagmala kag paghubag sang tutunlan, kag nabudlayan maginhawa. Paano bala ang paglapta sang sini nga virus? Ang ini nga virus nagsugod sang December 31, 2019 sa Wuhan, China. Ini mahimo magtapon halin sa isa ka tawo pakadto sa iban pinaagi sa pag-asik sang laway, kag sip-on kung mag-ubo, maghatching kag sa pag-uyat sang kamot sang iban nga tawo. Ano ang dapat himuon agud malikawan ang coronavirus? Likawan nga magpalapit sa mga tawo nga may balatian ka nagapakita sang kasubong nga sintomas sang sakit. Hindi magdupla sa bisan diin lang. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag bibig. Permi nga maghugas sang mga kamot. Tapna ng ilong kag bibig kun mag-ubo o kun maghatching gamit ang tissue o kun panyo. Likawan nga magkadto sa mga matawo nga lugar kasubong sa malls, sinihan, terminals kag airports. Kung may mabatyagan nga sintomas, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center sa inyong nga lugar. Sa panahon sining pandemya, mangin mahalong kita, hindi lamang sa halit nga epekto sang COVID-19 sa aton ikaayong lawas, kundi pati sa aton mga ginapamatian nga balita. Pumalo na sa higit 1 milyon ang mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Mas malala pa ang nararanasang pagdami ng COVID-19 cases ngayon sa Metro Manila. Muling nakapagtala ng record ang India sa dami ng bagong kaso sa isang araw. Para sa mas komprehensibo nga pagbalita, mas detalyado nga pagwaragwag sang impormasyon kag mga detalye tuhoy sa COVID-19 nga gikan sa maid-id nga pagtuon. Kasak Special Coverage! Kasak Special Coverage! Igadulong sa inyo sang inyong mga kaalagad sa kahanginan, alagad Maidorias kag alagad Real de la Rosa. Kasak Special Coverage. Mabatian live sa Kasak Facebook page kag 88.1 Kader FM. Lunes tubto Biyernes alas 4:30 tubto 5 sa hapon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo sa tawo.
Kazakh Special Coverage Report. Ang oras 88.1 Spirit FM Philippine Standard Time, alas 4:33 diri sa aton nga pangalagad. Mayong hapon Banwa syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz, mayong hapon Pilipinas. Mayong hapon sa aton nga mga kuturan nga matag panamati sa 16 ka banwanan sa probinsya sang Capiz, sa 47 ka barangayan sa syudad sang Rojas, sa aton nga mga kalagad sa mga kaiping nga kaprobinsya ng probinsya kang Antique, probinsya Itaclan, probinsya sang Negros Occidental, probinsya sang Iloilo, probinsya sang Guimaras, Nasfaras, probinsya sang Masbate kag probinsya sang Romblon. Nagapalabot magida sa pagpanamyaw sa aton nga mga kalagad dira sa Machador Arsanas Trade Center sa may Burgos sa Dipapa, sa mga pampubliko nga merkado diri sa syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz. Mayong hapon sa tanan-tanan sa kutob malabutan sini nga aton pagwaragwag subong adlaw sang Biyernes. Imbokada nga adlaw sa bulan sang Oktubre tuig 2021. Sa gihapon nagapamati kamo sa emergency broadcast sang 88.1 Spirit FM Rojas kag sa pangalan sa aton station broadcast team sa aton nga overall chairman His Eminence Jose F. Cardinal Advincula. Sa aton nga managing kag social action director Reverend Father Mark Renflor, aton program manager Father Francisco Casalda Jr. Sa pangalaman sa aton nga station manager Reverend Father John Dave Ibalya, aton nga technical director Alagad Mingming Wego kag engineer RJ Borja. Partner technical Alagad Maria Jean Lorraine Balgos. Ang kaupod nyo sa pag-alagad sa Ginoo pinagi sa pagserbisyo sa tao, ini sa Alagad Real de la Rosa para sa Kazakh Special Coverage. Kazakh Special Coverage Report. Ano ba lang mga balantayan nga balita ang aton pagatagaan sang nagakayo nga pagtamo diri sa aton nga palatuntunan subong adlaw. Balita lokal, MOU para sa scholarship program sang syudad, permado na sang konseho kag mga eskwelahan. Samtang 300 ka pumuluyo sang pilar, nakabahin sa programa nga tupad nagbaton na sang sweldo. Balita national, 3.88 million pesos. O kon Metro Manila, magpabilin sa Alert Level 4 tubtob Oktubre 15. Samtang 3.88 million ka mga Pinoy wala sang trabaho sa Agosto suno sa PSA. Dugang nga balita nasyonal, halungan ang tagipusoon na subong nga pandemya, panugyan sa mga eksperto. Ang balita sa Caritas, mga tumuluo, ginganyat ni Cardinal Advincula nga makigboylog sa bulan sang Santo Rosario. Kazakh Special Coverage Report. Bago ang kaundan sining mga balita, mga kaalagad, ibalon taanay ang lakat sang panahon subong hapon. Diri sa aton nga pangalagad sa Kazakh Special Coverage. Sandig sa pinakuling nga datos sang DOST Pag-asa, ang Metro Manila kagban nga porsyon sang Pilipinas maka-eksperyensya sang magalumon nga kalangitan nga may malaka nga pag-ulan-ulan, pagpanagub kag pagpangilat, tuga ini sang localized thunderstorms kag may posibilidad sang pagbaka kag landslides. Ilabi na sa tion sang mabunok nga pag-ulan-ulan. Sa forecast wind kag coastal water condition, ang northern Luzon maka-eksperyensya sang makanay tubtub kasarangan nguyop sang hangin from north to northwest. Samtang coastal water makanay tubtub kasarangan 0.6 to 2.5 meters ang balod. Central Luzon makanay tubtub kasarangan ang nguyop sang hangin from northwest to west. Samtang makanay tubtub kasarangan naman ang kadagatan. Ang balod nagalabot sa 0.6 to 2.5 meters. Bangabahin sang Pilipinas, lakip na kalagad ang Western Visayas kag probinsya sang Capiz maka-eksperyensya sang makanay tubtub kasarangan nguyop sang hangin from southeast to southwest. Samtang coastal water makanay tubtub kasarangan ang balod 0.6 to 2.1 meters. Pinakamainit nga temperatura 33.2 degrees Celsius alauna 50 kainas sa hapon. Pinakamalamig naman nga temperatura nga nabalag 25.4 degrees Celsius alas 4:50 kainas sang aga. Sunrise 5:46 buwas sa aga, sunset 5:46 karon sa hapon. Samtang sa balita mga kalagad tuy sa COVID-19, sa pinakauling nga datos sa bilog nga kalibutan, mayara na sang 234,633,947 kamang kumpirmado nga kaso ng COVID-19. Sa mga nasabitan nga numero, 4,798,831 ang nagtiliwan kag 211,425,470
ang manag-ayo sa COVID-19. Samtang diri sa pungsod Pilipinas, sandig sa datos sang Department of Health Philippines, may dugang na naman nga 15,566 ka mga panibagong kaso ng COVID-19 sa pungsod. Samtang 23,483 ang nag-ayo, kag 199 ang nagtaliwan. Sa karon ang Pilipinas nakabalag na sang 2,565,487 kakumpirmadong nga kaso ng COVID-19. Porsyento sa mga aktibo 5.1% kung 130,268. Porsyento sa mga nag-ayo 93.4% kung 2,396,726. Porsyento sa magtaliwan 1.50% kung 38,493. Samtang sa Western Visayas, sandig sa datos ng Department of Health Western Visayas Center for Health Development, napetsahan kahapon nga adlaw, may dugang 799 ka mga kumpirmadong kaso ng COVID-19 nga nabalag sa Western Visayas. Sa karon ang riyon sa isa kabalag na sang 129,883 ka mga kumpirmadong kaso ng COVID-19. Aktibo nga kaso yara sa 16,168. Samtang sa disposisyon sa aktibo nga kaso, asymptomatic 52.24%, mild 41.53%, moderate 3.99%, severe 2.05%, kag critical 0.20%. Dito kita makalaga diri sa aton sa probinsya sang Capiz. Sandig sa datos ng Capiz sa Provincial Health Office, napetsahan kahapon nga adlaw Setyembre 30, 2021, may 51 ka mga kumpirmadong nga kaso ng COVID-19 nga nabalag kahapon nga adlaw. Sa din ang Capiz nakabalag na sa karon sang 8,483 ka mga kumpirmadong nga kaso ng COVID-19. Porsyento sa mga aktibo 8.56% akong 726. Porsyento sa mga nag-ayo 86.71% akong 7,356. Kag porsyento sa mga nagtaliwan 4.73% akong 401. Samtang diri sa syudad sang Rojas, sandig sa datos ng City Health Office, mayara karon sang 20 akong kahapon nga adlaw, may 20 ka kumpirmado nga kaso ng COVID-19 nga nabalhag sa syudad sang Rojas. Sa diin ang mga aktibo nga kaso naglabot na sa 335. Samtang 3,809 ang mga nag-ayo, kag 161 naman ang nagtaliwan, kung kabugusan nga 4,305 ka mga kumpirmado nga kaso sa COVID-19. Kazakh Special Oras naton sa Spirit FM Philippine Standard Time, alas 4:41 diri sa aton nga pangalagada. Ang kaundan sa aton ginpang linyada nga mga balita aton pagapanumbalikan matapos ining importante nga pahibalo. Standby. Ang dengue, isa ka acute viral infection nga makuha paagi sa kagat sang lamok nga Aedes aegypti. Ini nga balatian makalalaton kag makamamatay. Kung mapabayaan ang tawo nga malatnan sini nga balatian, mahimo ini mangintunaan sang iya kamatayon. Yari ang mga sintomas sang balatian nga dengue. Mataas nga hilanat, nagapalanakit ang lawas, pagpalangluya, rashes sa lawas, pagdugo sang islo kag ilong, pagsakit sang tiyan, maitom ang higko kag ang pagpalanuka. Yari ang mga dapat himuon, agud malikawan kag matapna ang dengue. Tinluan sang maayo ang balay kag palibot. Pangitaon kag gubon ang mga lugar kag butang nga ginaistaran kag ginaitlugan sang lamok. Takpan ang mga drum, balde, galon kag iban pa. Islan ang tubig sa turera isa ka beses kada semana. Tinluan ang sagilong sang atok. Buhuan o kunhiwaon kag pakulbon ang mga goma nga wala na ginagamit. Himuson ang mga nagalapta nga paya, bote kag lata sa palibot nga mahimo matiniran sang tubig kun mag-ulan. Magsuksok sang proteksyon sa lawas. Magsuksok sang pantalon kag bayo nga mahaba ang manggas. Magamit sang moskitero kun magtulog. Maggamit sang mosquito repellent kada adlaw. Magpakonsulta sa mas temprano. Gilayon nga magpakonsulta sa doktor kung nakabatyag sang hilanat sa sulod sang duwa ka adlaw. Magsugod sa pagpaaso kung mayara sang lugar nga madamo ang kaso sang dengue kag may peligro sang outbreak agud gilayon ini nga matapna. Patyon ang kiti-kiti, tapnaon ang dengue.
Ang ini nga pahanumdum, buylog nga ginadulong sa inyo sang Provincial Health Office kag Capiz Provincial Government. Oras sa 88.1 Spirit FM Philippine Standard Time, alas 4:43 dari sa aton nga pangalagad. Welcome diri sa Kasag Special Coverage sa gihapon kaalagad Rio de la Rosa. Kagliton kita banwa sa pagdulong sa inyo sa kaundan sa aton nga mga ginpang linyada nga mga balita. Labing una nga balita lokal, Memorandum of Understanding para sa scholarship program sang syudad, permado na sang konseho kag mga eskwelahan. Para sa detalye sa nga balita, yara sa line number 4, si Alagad John Rafael Fabregar. Kazakh Special Coverage Report. Permado na ni Roxas City Mayor Ronida Divas, City Councilor Paul Baticados, kag mga presidente o kung representante sa nagatuhay ng eskwelahan ang Memorandum of Understanding para sa unang nga batch sa mga scholars sang syudad. Sa aktibidad nga ginhiwat kahapon nga adlaw, personal nga nagtambo nga mga estudyante kag ginikanan, ago ni palabot ang ilang nga pagpasalamat sa lokal nga gobyerno sa dako nga bulig nga gatugyan sa ilang nga pagtuon. Ginpahayag ni John Vic de la Cruz, isa sa mga napilian nga scholars ang upod kita scholarship program nga malipayon ini sa inisyatibo sang syudad. Bangod ako ini nga bulig sa iya nga pag-eskwela, ilabi pa nga wala na inisang amay kag nagisahanon na lamang ang iya nga iloy nga nagabuhi sa ilang nga apat nga mag-ulutod. Suno pa diri nga nakahatag sandugang nga determinasyon ang nasambit nga programa agud magbakas kag makatapos sa iya nga pag-eskwela. Suno naman kay De Divas nga kabahin ini sang iya prioridad sumugod nga nagpungko bilang alkalde sang syudad. Bangon pinaagi sini mahatagan sang patas nga oportunidad ang mga pigado apang maalam kag nagabakas nga kabataan. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo, John Rafael Fabregar, 88.1 Spirit FM. Kazakh Special Coverage Report. Maraming salamat talaga John Rafael Fabregar sa gidulong nga report diri sa aton nga pangalagad. Samtang sa dugang nga balita lokal, 300 ka pumuluyo sang pilar nga kabahin sa programa sang tupad, nagbato na sang sweldo. Para sa kaundan sa nga balita, yara sa line number 3 sa Alagad Ryle Marvins Mayordomo. Kazakh Special Coverage Report. Personal ginbaton sang 300 tanan ka mga benepisyaryo sang programa nga tupad o kung tulong panghanap buhay sa mga displaced, disadvantaged workers gikan sa banwa sang pilar. Ang ilang sweldo gikan sa Department of Labor and Employment pinagi sa Public Employment Service Office o KONPESO. Naglabot sa 3,950 pesos ang ginbaton sang kada isa bilang sweldo sa napulo kadlaw nga pagtrabaho. Sa diin, amoy niya nagserbi nga ayuda sang gobyerno para sa nasambit nga sektor nga labing apektado sang ginapangatubang nga pandemya dulo sang COVID-19. Suno kay Irene Boneta, isa sa mga benepisyaryo sang programa nga dako nga mabulig para sa ilang mamumugon ang gintugyan sang gobyerno nasyonal sa panikasug sang gobyerno probinsyal bangod tuman man ini nga nagaanto sa kadulan sang trabaho subong nga pandemya. Ginpasalamatan naman sa mga benepisyaryo si Governor Esteban Evan Contreras nga personal nga naghinyo sa dole agud malakip ang probinsya sa mahatagas ang ayuda kag ilayon nga matugyan sa mga labing apektado kag nagakinahanglan nga pumuluyo. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo, Ryle Marvins Mayordomo, 88.1 Spirit FM. Kazakh Special Coverage Report. Madamoging salamat alagad Ryle Marvins Mayordomo sa gidulong report diri sa aton nga pangalagad. Samtang sa dugang nga balita national, 3.88 million ka mga Pilipino wala sang trabaho sa PSA. Para sa detalye sa nga balita, yara sa line number 3 si Alagad John Kenneth Fabregar. Kazakh Special Coverage Report. Ang pabalik sang masugot nga patakaran sa quarantine mo ang ginatumod nga rason sang Philippine Statistics Authority o kon PSA sa nagadamo nga numero sang mga Pilipino nga wala sang trabaho. Ginpahayag ni National Statistician Dennis Mapa nga kapin sa 3.88 ka milyon nga individual nga nagaedad sa 15 anyos pataas ang wala nakapangita sang trabaho sa bulan sa Agosto, sa diin nagdangat na sa 3.7 ka milyon gikan sa gintali nga mga numero sang Hulyo.
Ang nasambit nga numero ang ginbasihan sa unemployment rate nga 8.1% nga mas malala kaysa sa 6.9% sang nagliligad nga bulan. Sa matandaan, ang Metro Manila ang ginpaidalom sa General Community Quarantine o kon GCQ apang may masugot kag dugang pa nga mga pagsulundan sang nagligad nga Hulyo 30 tubtob Agosto 5 sa katuyuan nga mapahaganhagan ang kaso sang coronavirus disease 2019. Samtang sa Agosto 6 naman liwat ini nga ginpaidalom sa duwa ka semana nga Enhanced Community Quarantine o kon ECQ. Gindugang pa ni MAPA nga nakabalhag naman ang ila opisina sa pagnubo sang underemployment rate nga naglabot sa 14.7%. Samtang nag-ayo naman ang sektor sang pagpamugon sa pungsod sa diin naglabot na ini sa 48.12 milyon gikan sa 44.74 milyon sang Hulyo nga nagakahulugan sang 63.6% labor force participation rate. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo. John Kenneth Fabricor, 88.1 Spirit FM. Kazakh Special Coverage Report. Madamong salamat alagad John Kenneth Fabregar sa gidulong report ri sa aton nga pangalagad. Samtang sa dugang nga balita national, Metro Manila magapabilin sa alert level 4 tubtob sa Oktubre 15. Para sa kaundan sining nga balita yara sa line number 4 sa alagad Maria Jean Lorene Balgos. Kazakh Special Coverage Report. Magapabilin sa Alert Level 4 sang COVID-19 restrictions ang National Capital Region o NCR sa nagapadayon nga pagpatuman sang bagong alert level system sa rehiyon. Ini matapos nga mag-expire subong nga adlaw ang Alert Level 4 nga nagapadayon sa Kamaynilaan. Bagay nga naghatag sang paghaluga para sa mga residente kag negosyo sa nasambit nga rehiyon. Ginpahayag sang Presidential Communications Operations Office nga gindesisyonan sang Interagency Task Force nga palawigon pa ang pilot implementation sang alert level system sa NCR tubtob Oktubre 15, 2021. Mangin epektibo naman ang alert level 4 sa Manila sumugod subong adlaw tubtob Oktubre 15. Apisar nga mataas gihapon ng alert level, nagpasugot ng IATF nga pataason sa 20% sang kapasidad para sa dine-in services, in-person religious services, kag personal care services para sa mga fully vaccinated na. Pahanugutan naman nga magbukas ang fitness studio kag gyms sa 20% capacity para sa mga fully vaccinated, apang kinahanglan bakunado man ang nagabantay nga staff. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo Maria Jean Lorene Balgos, 88.1 Spirit FM. Kazakh Special Coverage Report. Madamong salamat alagad Maria Jean Lorene Balgos sa gidulong report ri sa aton nga pangalagad. Sa dugang nga balita nasyonal, halungan ang tagipusoon subong nga pandemya, panugyan sa mga eksperto. Para sa pagbalik, yara sa line number 3 sa alagad Maria Jean Lorene Balgos. Kazakh Special Coverage Report. Masakit kag makahaladlok ini ang paglaragway ni Rico Gose sa ginpakigbahin sini ang kalbaryo nga naeksperyensyahan nga tugas ang sakit sa tagpusoon. Sulo diri nga ginpahayag sang iyang nga doktor nga halos dekada na nga ginakabuhi sini ang iyang nga sakit apang nahadlok lamang ini magpakonsulta tubtob nga nangin malala na. Ginpahayag naman sa mga doktor sa selebrasyon sang World Heart Day nga kinahanglan tatapon sang maayos sang kada isa ang ila tagipusoon kag likawan ang masami nga pagpakapoy bangod ang stress ang masami nga nagadulot sang sakit sa dughan. Samtang aminado naman si Gose nga madamo ini magkaon kag wala gilay nagpakonsulta sa doktor rason nga naglala ang iya nga sakit. Sa pagtuon sang Philippine Statistics Authority, nagapanguna ang sakit sa tagipusoon sa mga ginatunaan sang pagkapatay sang Pilipino sumugod Enero tubtob Hunyo 2021. Sa diin, ikalima lamang sa listahan ng COVID-19. Panugyan sa karon sa mga eksperto sining World Heart Day nga sundo ng 52 to 100 adlaw-adlaw, dapat 5 ka serving sang pagkaon nga utan, 2 ka oras nga screen time, 1 ka oras nga pag-ehersisyo, likawan ang pagpanigarilyo, kag pag-inom sang mga maasukar nga ilimnon. Suno kay Dr. Christine Reyes, ginarekomenda siniyang pagkaon sang hindi madasig madunot nga mga prutas, kaangay sang mansanas kag piras o kunang frozen fruit. Dugang pa sa health expert, importante nga mapaglos ang tagipusoon, ilabi na nga madasig malatnan sang COVID-19 ang mga tawo nga may cardiovascular disease kag overweight.
Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo Maria Jean Lorin Balgos, 88.1 Spirit FM. Kazakh Special Coverage Report. Madamong salamat alagad Maria Jean Lorraine Balgos sa gidulong reporteri sa aton nga pangalagad samtang sa katapusan nga balita sa Caritas mga tumuluo ginganyat ni Cardinal Advincula nga makigbuylog sa bulan sang Santo Rosario. Para sa detalye sa nga balita ayara sa line number 2 sa alagad Apple Queen Labrador. Kazakh Special Coverage Report. Ginganyat sang Arsobispo sang Archdiocese of Manila ang Kristiyanong katilingban nga makigbuylog sa selebrasyon sang bulan sang Santo Rosario subong nga Oktubre. Suno kay Archbishop Jose Cardinal Advincula, importante ang ululupon nga pagpamalandong sa mga Santo Rosario ilabi na sa karon nga sitwasyon sang kalibutan nga nagapangatubang sa pamahog sang coronavirus pandemic. Gintumod pa sang obispo ang madamo nga pamatuod gikan sa mga santos sa pagkaepektibo sang Santo Rosario kag makagagawang nga pangamuyo sa Dios sa bulig sang mahal nga Birhen Maria. Ilabi na sa karon nga naeksperyensyahan ang pangkalibutanon nga krisis sa ikaayong lawas, ginpasangkad pa sang simbahan ng pagpangamuyo sang Santo Rosario bilang pagpangabay sa mahal nga Dios nga mauntat na ang pandemya. Una na ginunsad ni Santo Papa Francisco ang Healing Rosary for the World Against COVID-19 sa tong Abril 2020 para sa pag-ayos sang bilog nga kalibutan sa tuman nga kahalitan sang pandemya. Ginpadayon naman ini sa Pilipinas sa pagpanguna sa nagkalain-lain nga simbahan sa mga archdioceses, kag mangin sa mga religious congregations sa pungsod, ilabi pa nga nagtaas na sa 2.5 kamilyon ang numero sa mga nalatnan sang COVID-19. Magluwas dirigin kilala man ni Cardinal Advincula ang dako nga bulig sang Santo Rosario sa pag-angkon sang kahilwayan sang pungsod sa matalunsay nga pamaagi. Sandig sa Maragtas, ika-15 nga siglo sang nag-umpisa ang pagpangamuyo sang Rosario nga una naging tugyan sang mahal nga Birhen kay Saint Dominic sang magpakita ini sadtong 1214. Pinaagi man sa Santo Rosario nga pangunahan ni Pope Pius V kaupod ng Catholic League, nagpangibabaw ang kaayo sa tunga sang kinagamo sa Europa, particular na ang Battle of Lepanto, rason na gindeklara ni Pope Pius V ang Oktubre 7 bilang kapistahan sang mahal nga Birhen sang Rosario. Tuig 1884 sang formal na gindeklarar ni Pope Leo XIII ang bulan sang Oktubre bilang bulan sang Rosario sa iya nga encyclical nga Superiore Anyo. Sa Spirit FM, adlaw-adlaw naman ang pagpangamuyo sang Santo Rosario tagsa kaalas 6 sang gabi. Alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo ini si alagad Apple Queen Labrador, 88.1 Spirit FM. Kazakh Special Coverage Report. Madamong salamat alagad Apple Queen Labrador sa gidulong reporteri sa aton nga pangalagad sa Kazakh Special Coverage. Kamuyad tubano ang kaundan sa aton nga pagbalita subong adlaw sang Biyernes, Oktubre 1, 2021 sa Kazakh Special Coverage. Mayong hapon lang sa kay Team Molino, kay Benedicto Aquilio, kay Beck Marasigan, kag Nicky Simon Oleo. Kag sa tanan-tanan upod sa aton nga pangalagad subong sa Kazakh Special Coverage, madamong nga salamat. Sa pangalan na lang sa aton station broadcast team, sa aton nga overall chairman, His Eminence Joseph Cardinal Advincula, sa aton nga managing kag social action director, Reverend Father Mark Ranflor, aton program manager, Father Francisco Casalda Jr. Sa pangalan man sa aton station manager, Reverend Father John Dave Ibalya, aton yung mga technical director, alagad Mingming Wego kag engineer RJ Bora. Partner technical, alagad Maria Jean Lorraine Balgos. Ningin kaupo nyo sa pagalagad sa Ginoo, pinagi sa pagserbisyo sa tao. Inaman sa alagad Real de la Rosa nga Ligasirin. Hindi importante kung gamay ka o kunda ko. Basta sa masakit ikaw gid lamang mapahilayo, kag basta yung pagtuo, hantop kids sa makako. Mayong hapon ka, God bless Pilipinas! Sa panahon sining pandemya, mangin mahalong kita, hindi lamang sa halit nga epekto sang COVID-19 sa aton ikaayong lawas, kundi pati sa aton mga ginapamatian nga balita. Pumalo na sa higit 1 milyon ang mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Mas malala pa ang nararanasang pagdami ng COVID-19 cases ngayon sa Metro Manila. Muling nakapagtala ng record ang India sa dami ng bagong kaso sa isang araw.
Para sa mas komprehensibo nga pagbalita, mas detalyado nga pagwaragwag sang impormasyon kag mga detalye tuhoy sa COVID-19 nga gikan sa maid-id nga pagtuon. Kasak Special Coverage! Kasak Special Coverage! Igadulong sa inyo sang inyong mga kaalagad sa kahanginan. Alagad Maidoryas kag alagad Real de la Rosa. Kasak Special Coverage! Mabatian live sa Kasak Facebook page kag 88.1 Kader FM. Lunes tubto Biyernes alas 4:30 tubto alas 5 sa hapon. Kasak Special Coverage! Kasak Special Coverage! Ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo sa tawo.